Mga puso ginlunsar kay Ina Sangaga sa isa ka butika sa isla sang Boracay ang res bakuna sa butika. Mga puso naging kabahin sang launching Sunday Chief Implementer kag Vaccination Czar, Secretary Carlito Galvez Jr., Deputy Chief Implementer kag Vaccine Czar, Secretary Vince Dizon kag DOT Secretary Bernadette Romulo Puyat. Ginpatigayo ng ceremonial vaccination sang paghatag booster shot sang immunizing pharmacist sang nasambit nga butika kag sang Municipal Health Officer sang Malay. Sa mensahe, ginpahay ni Aklan Governor Florencio Miraflores nga handa na ang Boracay sa liwat nga pagbaton sang foreign tourists subong nga ginbuksan na ang pungsod sa tanan nga fully vaccinated tourist. Mas maganyat kuno ang mga turista subong nga magpadulong sa Boracay ilabi na nga 100% ng vaccination accomplishments ang isla kag nag-umpisa naman ang pediatric vaccination. Matapos ang malipot nga programa, ginlunsar man ang pagbakuna sa mga kabataan nga nag-edad 5 tubtob 11 anyos. May 5,000 ka mga kabataan sa nasambit nga age group ang target nga mabakunahan. 150 ka kabataan ang bakunahan subong adlaw sa Pfizer vaccine ang gingamit sa pagbakuna. We encourage everyone. Sa tanan nga may mga nanay, to all the mothers and fathers, please don't hesitate to send your children 5 to 11 to the vaccine sites. It's really a must because we have to protect everyone here in Boracay. And so that we can also declare to the rest of the world that it is safe for tourists to come to Boracay because we are fully vaccinated.